Nagakabalaka ang pila ka mga manugbakal sa ginaduso sa ang pila ka grupo nga ibaligya sang kinilo ang itlog sa baylo nga binilog. Sunod sa Agricultural Sector Alliance of the Philippines Incorporated o kun AGA Party List, mahimo nga ginamanipular sang retailers ang aktual nga sizes para makaginansya sang dako nga amo ang basihan sang proposal. Ang pila sa mga konsumidor hindi man pabor nga mangin kinilo ang baligyaan isang itlog bangod hindi man masiguro ang sizes sini. Ang iba naman nga manugbakal konforme naman kung matigayon ang ginaduso sang agap. Apang ang pila ka mga negosyante nagapati nga hindi matigayon ang proposal bangod madugay na ini nga issue. Damo na ang problema sina sampol kung kinilo ung unahon gineba makal sang tahoy ang dalagko ya kay ti advantage sa ilaw mo. Paano ang gagmay nga itlog? I-price mo man sa kinilo nga mga barato, ti parehas man lang nagyapon nagbinilog ka na per piece.